Kamatayon sang isa ka baboy sa banwa sa Hinigaran, Negros Occidental, nagapabilin nga palaligban para sa mga pumuluyo sa mga banwa. Itom nga laragway na siplatan sa palibot sang natabo ang pagpatay sang baboy. CCTV sa palibot questionable nga nadula ang files matapos ang pagpang-atake sa sapat. Sa questionable nga kamatayon sang baboy, sa sining nga malapad nga poultry farm sa banwa sa Hinigaran, Negros Occidental, isa ka laragway sang itom nga tinuga ang ginapasuni may kabangdanan. Hindi ko man tao man or sapat kasi hindi ko lang naklaruhan. So do kalain isang ako na batyagan. Napalibutan sang CCTV ang poultry. Sa mismong ginapahamtangan sang sapat, may natuon nga kamera. Sa kakibot sang tag-iya, wala nang file sa mismo nga gabi nga ginpatay ini. Sa man nga gapamangkot ko sa ila kung ano gid bala ang ila nga suspect nga nagpatay sa baboy. Hindi man sila kambal nga ido, hindi man sila kambal nga manog. Dugang ni Philip, madamo na ini may nabatian tuhoy sa sigbin nga namutikan sa ilang lugar. Apang, wala ini nagapati, pero sa pagkamatay sang baboy, nagapang duha-duhay na ini nga basi may mga tinuga nga hindi makita sang aton mga mata. Base bala sa ilaman nga ano nga time mo kun sa ilaman la dason matabo ang amosin ang insidente. Agdira sila makambal kung ano gid man. Sa makaduluda nga pagkapalya sang CCTV, pagkapatay sang baboy nga wala man lang may nabatian nga paghibi. Kag ang pagkakita sang itom nga tinuga nga sa subong hindi pa matumod kun ano. Isa lang ang tuyo nanday Philip kag Jennifer. Kalimtan na lang ang natabo. Kag sa baylo, kabigon nga halad ang baboy sa mga tinuga nga hindi makita. Apang mabatsyagan. Oras ang kagabihon mauligmat man kamo dagamay ko sa panglakaton ay hindi man naton mapaktan, hindi man naton sigurado kung ano sa. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.